Sa balita sa sports, update naton sa PBA. Sa Balita Entertainment, 3 ka Philippine films daog sa international festival sa Romania kag US. Samtang sa Balita Special, ato na istoryahan mga tips kung paano makatipid sa kuryente. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Webes, Oktubre 13, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa atong balita sa lakat sang panahon. Las 3 ning aga ang low pressure area ang nakitaan sa Kasiguran Aurora samtang isa pa ka LPA ang nakitaan man sa kalayon nga 535 kilometros na katundan sa Coron, Palawan. Ang active tropical cyclone naman sa Guasang Philippine Area of Responsibility ang uli nga nakitaan sa kalayon nga 1765 na sidlangan sang Northern Luzon. Ini may dalang kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 45 kilometros per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 55 kilometros per hora. Ang Western Visayas lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Mahuyang tugtog sarangan nga huyop sang hangin ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Samtang ang adlaw na butlag las 5:36 kay na magatunod naman las 5:32 karon sa hapon. Ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Good morning lahat mga ka-aksyon and good morning liwat Aksyon Eden. Ano ka? Ano lang nakikakanta lang ako. Kanta mo na. Sige. O si Maninoy mo ayo? Areo, si Maninoy mo? Nga ka Maninoy, kadamo sa Maninoy. Tanan po. Si Renante Hamero, design na? Ay, Maninoy! Kamusta ang New Zealand? Yes. Ato ba ito sigapon sa New Zealand? Yes, bala. Ay. Hambali dalaan niya ko no baka. Ako man na sa kupa ko da. Piluon ang baka. Dapat Maninoy, malambot sa baka. Gaunga-unga pa. Kung piloon ang baka, butsilingon na, dala na asta ang iyang kudal. Ay, Kita ka na saan ka ba? May ganang ginapilo na dala asta kudal? Hambal mo sila. Boperte, makapabudlayan yung ko ba? Stay safe dra, primo sa may Yes. New Zealand. Perfect. Din sila sa New Zealand? Sa, ba't Hamilton? Hindi ko sure. Wala ko nakakita. Wala, kumayo ka pangusisa. Auckland? Away ka kapangusisa. Ay, hindi ko diya makita iyang ato niya lang. Ara na si Kanya mo si Lester Ray Benitez sa may Auckland. Ang Auckland is the capital city sa New Zealand. Capital City. Ay, ay, gisindan ako wala ni, Ne? ni Ma'am Vance ang kanta ni... Oo, hindi ba? Datihan ko na natin. Mo wani ka no. Trueness. Kay Cynthia Peñas, good morning dara sa imo. I'm sorry always ipabati sa inyo program. Ay, Nga, I'm sorry. sorry. Don't be sorry. Si Kagawad Imbong Jocampo, dira sa Barangay Maaw. Good morning. Alex Monteza, kag Miss Georgia Gargasiran. Alright. Dala ba ka isulod sa lata? Corn beef? Corn beef. Bubudlayan, pag ipatagtaron, pag yun. Sige. Uy, Yes. kaganami mo sa corn beef sa New Zealand. Yes. Yes. Bakit tabe? Ay, ka pa katilaw? Wala. Asa na liga doon, takatuma... Wala mo ko ginpatilaw. Atong padalabla ni Kwan? Sino? Ni Lester. Wala, kuya. Katilaw. Ate, New Hamilton, good si Kwan si Maninoy. Maninoy mo. Ang Hamilton, amo na siya, I think, ang isa sang location sang Kwan, sang Lord of the Rings. Why? Sa pelikula lang ang Lord of the Rings, ang Hamilton, isa na siya. Sa mga location, shooting location nila, no? 12 noon dito, yes, 12 noon ato subong. Amo na kasi Lester, nagka-monitor din sa aton, kay lunch break na nila. Kabalo kagid ba, no? Gina-research ko na Very researcher. Along-along na primo, no? Sa New Zealand, kag how I wish one of these days makadto man ta, bisan sa Old Zealand na lang taya. Sige sa all lang taya. Standby na sa mga balita lokal.
Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, la 7:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Nadugangan sang duha pa ka kumpirmado nga kaso sang kolera ang syudad sang Bacolod apang recovered na tanan. Sa record sang Bacolod City Health Office, ang duha pareho nga babae nga residente sang Barangay Tangub kag Barangay Sumag. Bangod sini nagsaka na sa 3 ka kaso sang kolera sa syudad karon nga tuig. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang CHO Environmental Sanitation Division, magluwas sa confirmed cases. May 35 pa ka suspected cholera cases nga na-record sa nagkalain nga ospital sa syudad apang nakagwa na. Sa datos ng CHO, wala sang clustering sang kaso sa guwa sang household contacts kag nagkalain-lain ang water sources kag food sources sa mga pasyente. Sa report sa CHO, wala man sang cholera organisms nga nakitaan sa water samples nga inkuha sa community sources matapos ang laboratory examination. Padayon karon na pag-edukar sa CHO sa mga komunidad upod ang bulig sang barangay para malikawan ang cholera. Sa October 1, may 3 kita confirmed. Ang suspected is 35 ang na-account from the hospitals. Magamba ka-suspected, wala pa sa confirmatory test. May presentation siya, may symptoms siya, diarrheal symptoms with vomiting and probably severe dehydration. Ang kabahin sa payag ni Dr. Grace Tan. Nagsaka sa 112 ka mga water refilling station sa syudad sa Bacolod ang natukiban nga naga-operate nga wala sang sanitary kag business permit. Ini sa padayon nga paglibot sa Bacolod CHO sa sining nga klase sa negosyo sa syudad kasunod sa record nga cholera cases nga karon 3 na ang kumpirmado. Sunog ni Dr. Grace Tan, pamuno sa CHO Environmental Sanitation Division, sa pinakaulihing nga record 240 na ka mga water refilling station ng Ilan Usisa kag 112 diri ang wala sa nagakaigo nga mga dokumento. Ginsumiter na sa CHO sa Business Permits and Licensing Office ang dugang nga ngalan sa manatungdan nga negosyo para sa nakagaigo nga aksyon na. Madumduman, una ginpahag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga may mga notisya na ginpadala sa mga water refilling station nga wala sang permit nga ginapangabay nga voluntaryo nga magsira samtang nagaproseso sang sanitary kag business permit. Plano naman ni Governor Bong Lacson nga makigangot sa lokal nga panguluhan sa siyudad sang Himamaylan kung di baluon ang posible rason kung nga madamo sa gihapon sa nagakadto ka nagatinera nga makatapos ang New People's Army sa siyudad. Suno kay Lacson, ginatingwaan man sa probinsya kay nagapati siya nga pati man ang LGU nga mapalambot ang bulig ka programa sang gobyerno sa mga residente nga istar sa nabukid nga bahin sang siyudad. Suno kay Lacson, suportado man sini ang plano ni Himamaylan Mayor Raymond Tungson nga tutukan kag matapos ang mga proyekto kaangay sa pagpabutang sang power supply, water supply kag road network sa mga lugar nga wala pa sang nasambit nga mga pasilidad. Kumpiyansa man si Lacson nga hindi na maglapta sa katupad nga banwa kag syudad sang Himamaylan ang inkwentro. Ginpasiguro ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga ang gobyerno ang in control sa nagakatabo nga enkwentro sa syudad sa Himamaylan kag wala sang dapat ikahadlok ang mga pumuluyo. Suno kay Lacson, nagasalig siya sa ikasarang sang katapos ng Philippine Army sa pagpamuno naman ni Brigadier General Inocencio Pasaporte agud matapos nang nagakatabo nga enkwentro kag mabalik na sa normal ang pangabuhi sa maapektado nga individual. Iya naman ginmanduan si Pasaporte nga siguraduhon ang safety sang lugar antes pahanugutan nga makabalik ang mga pumuluyo sa ilang mga balay. Economy, I don't think it's gonna affect really, because I'm also confident that soon the situation will subside, and in fact the general said we can expect a green light, in certain areas for evacuees to go back. Ginumpisahan na sa Himamaylan City Schools Division ang profiling sa mga learners ngayon sa mga evacuation centers bangod apektado sa enkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahag ni Himamaylan City Schools Division Superintendent Dr. Gladys Elaine Sales nga gina-consolidate pa nila ang data kag may kompleto nga na datos karon nga adlaw Huwebes. Sunod kay Sales, manageable naman ang epekto sa enkwentro sa mga kabataan apang sa karon ginatutukan sa pagtudlo ang basic literacy kag numeracy. Nagpasalamat naman si Sales sa lokal nga gobyerno sa syudad tungod sa madasig nga paghatag aksyon labi na sa seguridad sang pumuluyo. Liwat nga klaro ni Governor Bong Lacson nga hindi income para sa mga LGUs ang Negros Occidental ang nagapangunang rason sa ilang
pagpartisipar sa maskara sa panaad, kundi ini kabahin sang kolaborasyon kag kooperasyon nga ginahimo sa probinsya para sa syudad sa Bacolod. Suno kay Lacson, ining aktibidad ang isa ka pamaagi bilang pagpakita sa suporta sa mga programa nga ginahimo sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Sa piyak nga bahin, ginpalayagman sang gobernador nga pagpanguna sang Cadiz City sa kadamuon sa mga produkto nga nabaligya umpisa sa itong adlaw sang Lunes, ang gina-ekspektar na gidman base sa ilang eksperyensya sa madamo nga mga okasyon nga ini ang nagpartisipar. Bukas naman ang pamunuan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa pagbaton sa reklamo sa publiko. May angot sa mga pulis nga imbolbado sa pagbaligya o kung paggamit sa illegal nga droga. Sunod kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang NOCPO, nakalambot na sa Provincial Command ang kaso nga pagkadakop sa isa ka pulis sa Luzon matapos makuhaan sang milyon ka pesos nga droga o kung nga balor sang droga kaamo man subong ang ginausisa sang NOCPO diri sa lokal. Dunga pa ni Catalogo, mas maayo kung makabulig ang publiko sa PNP organization sa pagpatigayon sang internal cleansing paagi sa paghatag sang impormasyon o confidential reports. Sa NOCPO, may opisina man ang PNP Integrated Monitoring and Enforcement Group nga mo responsable sa pagpatigayon sang background check, lifestyle check kag verification sa mga reports. Nagapati si Catalogo nga ang asod-asod nga mandatory kag random drug testing sa probinsya ang makabulig man sa internal cleansing nga programa sang kapulisan. Gindeklarar sa Sangguniang Panlusod si Kevin Tan bilang adopted son sang syudad sang Bacolod. Inipaagi sa unanimous nga resolusyon sa Sangguniang Panlusod. Ining unang ginduso ni Councilor Jason Villarosa. Sa regular session Miyerkules, may nabaton nga sulat ang SP gikan kay Mayor Albi Benitez angot sa among nga pangabay. Si Tan ang CEO kag Vice Chairman sang Alliance Global Inc. nga nagadumala sa mga kompanya kaangay sang real estate paagi sa Mega World Corporation, Hospitality kag Property Management paagi sa Travelers International Hotel Group Incorporated, kag Licor paagi sa Emperador Incorporation. Si Kevin Tan na nagapanguna sa negosyo sa ilang pamilya matapos nagretiro ang iaamay nga si Dr. Andrew Tan. Si Tan ang presidente man sa Mega World Real Estate Investment Trust kag isa sa ila pinakadakong investment sa Bacolod, ang 34-hectare township nga ginatawag nga the Upper East. Proposed resolution declared Kevin L. Tan as an adopted son of Bacolod City. So move, Mr. Chair. Mr. Chair, may I propose, Mr. Chair, that we make it a unanimous resolution, Mr. Chair. Noted, Mr. Chair. Accept that, Mr. Chair. Si Councilor Jason Villarosa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:18. Hagna nga nagapaisol sa barangay kag SK elections, permado na sang presidente. Samtang DSWD Secretary Erwin Tulfo bukas niya i-review ang 4-piece program. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon lang nga may nga mahilig magpangape. Ang ginarekomendar natin sa inyo ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee may double action antioxidant bangod sa green coffee beans. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Good morning sa liwat sa atin sini mga ka-aksyon. Sa atin sini ka Facebook Live viewers, please do like, share, and comment man kamuda. Kung gusto niyo comment. Good morning, dira kay Elvira. Hello go, may aga. Cynthia Peñas. Yes, embang kagawad embang Jocampo. Good morning man, dira sa imo. Alex Montezam, ara man. Ma'am Georgia Gargasinan, ara sa Gyapon. Torco Jonko. May aga dira man sa imo, Ma'am Christine Menyes Villalobos, of course. Good morning man. Elizabeth Casuyon, may aga, ara si Ating Bao. Good morning Ating. Atia Kimeriman, good morning. Julie Melitado Patrimonio, mayong aga.
Greet niya lang kuno si Sister Weng Militado a blessed birthday. Sige, kantahan na siya karon ma'am, mag-abot si Aksyon Boy D. Kay naggwa pa siya kadali. No, good morning man, dira kay Roshini Kataroha. Roshini Kataroha kag kay Miyuki Masui. Good morning. Thank you so much for watching, no? Kay Allen Linko, mayong agaman dira sa imo. Of course, kay Ma'am Jinky Dalagdon, ara gyapon. Dira sa ila ni Mama Lolit kag Papa Joe Dalagdon sa may DSB kag Family Dalagdon dira. Kay Mr. Arthur Jeff Villasor, mayong agaman. Kay, of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, kag kay Doc Matt Mayo. Good morning. Doc Matt, how are you? Your voice is very voicey. Very voicey. Very nice. Jose Herson Lapina Gunyo, good morning. Idol sang anak ko nga kinagot. Thank you so much. From Stonehaven, Granada. Salamat, kid. Na? Thank you sa pagpamati. Kay Nerissa Gonzalez, good morning man. Dira sa imo. Sa ila ni Mama Ruth ni no? Mama Ruth niya kag ni Papa Pito. Pito, walo. Good morning. May birthday reaction boy, Mali Julie Melitado Patrimonio. Happy birthday ko na sa iya sister nga si Weng Melitado. Happy birthday to you. Yes. Oh, yes. Yes. Sakay, sino pa na da? Sino ka nangampi? Ano ako sa pinakapunta? Wings Kelly Morales, Sara siya, good morning. Kaya abi kay natin kay August, dira, good morning sa inyo. No? Sa mga nagakuan ng bala, ano ganin, nag-watch lang yan, nga wala nag-comment, may ara ka da? Wala. Mga friends mo daw bala, nga nag-watch lang yan? Hindi ka taon sa akon, kigagay ko sa Facebook page, isang Aksyon Radio. Okay. Hambal ni Doc Matt, kung nalipatan mo siya kung na-greet, hambal ni Ma'am Van. Hambal ko ngin mo, no, pag ganin namon Ma'am Van, ang iyang iyang pagkanta. Sang... Ik. Tapos ginsugpunan niya sang, ano to, ginsugpun. Tung pakitong kitong. True. Morning dara, Dr. Matt Mayo. How are you, Your my body. friend? How are you? Sila ni Kuan, ni Ma'am Vanessa Mayo. Body. Villaforte Limited. Good morning from London. Yes, London Bridge is Falling down. Ano ganun pagkapatay ganun ni Queen Elizabeth? Falling down. The whole London is falling. Ano to man? London has fallen. The movie mo na yun. The Queen? Ano? There was something. Anong movies na gani? London has fallen. The disaster movie. Hindi. Kuha na saya ng di na sa disaster movie. Ang ano yan. Si Gerald Butler na da. Ano to yung gani? Yung ano man. Basta mo na. Gerald Butler na ang heads of sa the state malagin pang patay ito bala. OMG. Ang target sa to ang presidente sa Amerika. Standby na sa mga balita national.
Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:26. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, permado na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang layi ang hagna nga nagapaisol sang barangay kag sangguniang kabataan elections sa Oktubre tuig 2023. Sandig sa bagong layi ang tanan nga incumbent barangay kag SK officials ang magaserbe tubtob nga ang ila successors ang mapili o kung temprano nga makakas o kung ginsuspend sa pila ka mga rason. Ang term of office ang elected barangay kag SK officials ang mag-umpisa sa udto sang Nobyembre 30, 2023. Ang masunod nga eleksyon patagayunon pagkaligad sang 3 katuig. Bukas si Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga i-review ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program Law. Una dirigin kwestiyon ni Senator Amy Marcos kung bala epektibong conditional cash transfer program para makatibawa sa kapigaduhon. Sunod kay Marcos, nga linsan tuig 2007, ang gobyerno nakagasto sa 900 bilyones pesos para sa 4-piece program, apang 97,000 lamang ang nakatibawas. Dugang pa ni Marcos nga mahimo ini nga pa ang panahon na good review ang 4-piece bagong tama kadako sa nagasto apan nakabulig lamang para sa short-term poverty. Bilang sabat, ginatugyan ni Tulfo sa mga mamalida ang plano nga review matapos ipalayag nga nagapatuman lamang ini sang layi. Ginpanghiwala naman sang Chinese Embassy ang pahayag ni Senate President Mig Zubiri nga gin-blacklist na sang China ang Pilipinas bilang tourist destination. Nagpagawas ng statement ang embahada matapos gin-quote ni Zubiri si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Xilian nga ang Pilipinas ang yara na sa blacklist bangod sa issues ang Philippine Offshore Gaming Operations o POGOS. Ginklaro man sang Chinese Ambassador nga iya pakigsugulanon kaupod kay Zubiri kag Senator Win Gatchalian kag Robin Hood Padilla ang inlaragway sining nga warm and fruitful. Kadungan sang pahayag nga ginapaabot ang madabo pa nga turista nga Chinese nga magabisita sa Pilipinas. Matapos ang ining clarification sa ambassador, ginpahayag ni Zubiri sa mga mantala nga messenger lamang siya kag iya lamang gin-quote ang ambassador. Sa datos nga nagikan sa Department of Tourism, ang Chinese tourist arrivals sang 2019 ang naglambot sa 1.74 milyones. Ginkakibot kag ginkadismaya ni Senate President Juan Miguel Zubiring palayag sa embahada sa China matapos gintawag nga misinformation ang report angod sa tourism blacklisting. Gininsista rin Zubiri ang namensyonan ni Chinese Ambassador Wang Xilian ang tinaga nga blacklisting sa ila pagsapol nagligan nga Lunes apang mahimo nga mayara lamang sang wala pagang panay sa translation. Sunod kay Zubiri, mahimo nga sala ang tinaga nga misinformation sa paglaragway sa natabo tungod nagagwa nga kaangay siya sang isa ka marites nga naghatag sang peke nga balita ilabi pa nga madamo man ang nakabati sang ila pagistoryahanay sang Chinese ambassador. Ginpahayag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga mas maayo nga itibong ang business outsourcing industry sa pungsod sa baylo nga tugutan nga makapadayon ang offshore gaming operations. Sunod kay Zubiri, ang Pilipinas ang sadto nga panguna sa BPO global market tubtong nga nagsulod ang Vietnam kag India. Duran man ni Zubiri nga mayoriya sa mga senador ang nagakontra sa Philippine Offshore Gaming Operations apang kinanglan maghulat sa official report sa Senate Ways and Means Committee may angot sa pros and cons sang POGO sa pungsod. Martes nga adlaw sa ipahayag ni Senator Sherwin Gatchalian, chairman sa Senate Ways and Means Committee, nga mahimo sini irekomendar sa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagkakasang POGO kag ibulos ang BPO industry. Siguro sa National Telecommunications Commission o NTC nga matapos ang ahensya sa sulod sa 60 kaadlaw ang implementing rules and regulations sa IRR sa SIM Registration Act para mapatuman na ini sa bilog nga pungsod. Ginpahayag ni NTC Commissioner Gamaliel Cordoba nga kabulig nila ang pila ka ahensya sa gobyerno sa pagtapos sa SIM Registration Act. Sunod kay Cordoba, ang pagdihon sang IRR ang magapaydalong sa control kag supervision sa Department of Information and Communications Technology kag ang NTC ang magasuporta sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center kag National Privacy Commission. Ginpasiguro man ni Cordoba sa mga Pinoy nga protektahan sining privacy sa tagsa ka Pinoy base sini sa layi.
Ginpahayag naman ni Office of the Press Secretary, Officer in Charge sa Cheloy Garafil nga magaplastar ang Malacanang sa programa batok sa fake news. Kasunod sa Pulse Asia Survey nga 90% sa mga Pinoy ang exposed sa fake political news. Suno kay Garafil, ginakabig sang OPS ng isa ka seryosong issue ang fake news, rason nga ila initutukan kag hatagan sang solusyon. Lunes nga adlaw sa ginpahayag ni Garafil nga padayunon ang pagtuon angot sa posibilidad nga tugutan ang mga vloggers nga makakover sang Malacanang. Sa among survey, ginapakita man nga 86% sa mga Pinoy ang nagapati nga dako nga problema sa Pilipinas ang fake news. Nakagastos ang kabugusan nga 4.5 bilyones pesos si Anay Presidente Rodrigo Duterte sa confidential kag intelligence funds ng 2021 sa mga ahensya ng gobyerno nasyonal. Sunod sa annual financial reports and commission and audit, nakarecord ang Office of the President sa idalom ni Duterte sang 2.25 bilyones pesos nga nagastos sa confidential expenses, samtang dugang nga 2.25 bilyones pesos sa intelligence expenses. Ang report ginahanda kada tuig sa komisyon bilang mandato sa Constitution kay sa Government Auditing Code of the Philippines. May kabugusan nga 9 bilyones pesos ang nagastos sa gobyerno nasyonal para sa confidential kag intelligence expenses, nga may 3.9 bilyones pesos para sa confidential expenses kag 5.086 billion pesos para naman sa intelligence expenses. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:32. Ang ato nga panguna nga balita international, balita sa sports, showbiz kag balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon. Okay. Even if we live in different times. Dapat braga kanta para ma-extend mo life. Tapuson ta na yung kanta ni Action Eden hasta nga ma-restrict kita sa Facebook. Kapela lang iya. Ha? Kapela. Kapela pwede yaw. Oo, eh. Grabe, raro na si Mark yan. Ano to natabo? Ito na, balik na totong daw nagkaladula ang mga Facebook followers. What kung nabalik tabo ito naman, alin sa kuisa, sobra na 50 mil, gay mo na lang tag 9 mil. Kay Mark Zuckerberg, gani eh. Halin sa mga 17 million, na mo lang 9,000. 9,000? Oh. Grabe ba? Okay, sa kay Shelo Billones Arevalo. Yes. Good morning dara sa imo, Good morning, Shelo. Shelo. Di naman ni siya subong nakabukiran. Dito wala gyapon sa Silay sa kasubaan sa Silay. Di naman bako di naman siya subong nakabukiran mga ka-action, hindi ni siya Hindi sa net. Niya gali niya. Hindi ni saya. Hindi siya mga katapo. Kaya hindi siya katapos sa mga committee regional lang. Mambal, hindi naman siya mabuki. Kay Lalaine Grace Ibarra, classmate, morning dara sa imo, na? Kumusta na ning classmate ko man? Okay. Beautiful gyapon na. Beautiful. One of the campus beauties ni sa during our time sa high school kami mo. Uy, hala. Damo-damo ni nag-idolize siya. Sa Canada. Away ko damdala. Wala ka na damala. Kadamo, no? Intra ka pa? Oo, eh. Ano ka man imo man. Ako ko intra na sa kuyog ya. Muna. Sa iba-iba ka okay, sa hindi ko yan daw. Ako na iya. So, gina si Krito. Ko na Sana all gina si Krito lang.
Si Anis Pilingon, happy birthday kuno sa iya nga apo karon nga adlaw. Oy, sa apo da ni Anis Pilingon, happy birthday. Happy birthday to you. Kung sino ka man nga apo, Sino ka man nga apo? happy birthday sa imo. Ha? Yes. Kay Fidelito Vergara. Oy, isang Central Appliance po. Tang gabi. Morning ko na kay Ronnie Lee. Si Ronaldin gaya ang arak daya sa sentrum. Yeah, wala mo yung lagi pasa. Sa uya dapat ang greeting. Siya para kautang ka. Na. Aha. Greet ko no ni Josephine sang special good morning. Special good morning. Yun ko no. Special good morning. Kagid dyan. Kaya actually Dorel, tsaka kagina. Wala na niya ko nga nagsunggod ko. Wala ko kasunggod dyan. Wala. Kung may mga special good morning na may mga may itlog na Oo. Kay do ba choy? Special. With cheese? May utok, may atay. Ay, ka namin. May utok, may atay. Ay. Itlog. Walang hugot na ng liog mo tapos. Morning daw sa inyo, kay Mr. Rodolfo Lacson. Yes, kay Ma'am Jinky Dragdon, nag-greet na naman kagina ma'am family. Kay daw hindi siya ko naka-comment, kay busy time yung manog-off siya. God bless ARB. Thank you so much. Nagsako si Miss Jinky, no? Okay, nagsala siya work, bye. Yes, correct. Yes. Evelyn Sinaon, good morning ko no kay nanay niya Evangeline sa Purok Gaisano sa Barangay Alihis, Good morning. Bacolod City. Yes. Si Jonalyn Ninyal de Cripito, tamiyaw niya si RR, Joy, kay Edgar Cepeda, Julius, kay John Dexter Celis, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, Nales Bandes Guzman, Estardo Tablang, laga sinugpo lang Tablang Makasira, Agos Ipanto. Wala akong gano'n kamalakot din ang pangalan. Hindi na Mabutangin naman, Vicky, please, comma. Doon sa mga kuwan daw kinalapid siya mo. Ay, mabasa. Edgar Cepeda, Julius Celis, John Dexter. Lawig yung ngalan. Kaya, bitasog po, no? Kama-kama din tayo pag may time. Sa kay classmate ko na Marcy Rombino Sunio sa Barangay Maaw, good morning. Yes. Of course, ang iyang brother, si Kagawad. Melchor Baraka Rumbines, good morning. Sa Barangay 1, no? Sa may Banawas, sa Hinabaan. Hinabaan, no? Good morning, Mandira. Kamusta ng Maninoy ko, Bob Francia? Oy, kumusta na si... Sila ni Maninoy Ruben. Nga Siko, to Siko. Gid sila sang obrahan. Dumuto din yung maga. Stand by sa mga dugang balita. Sa detalye sa Balita International, ginanunsyo sang Lebanon ang pinakaunang kaso sang cholera death. Umpisa sang na-detect ini sa ila lugar sininga bulan sang Oktubre. Sunod sa Health Ministry, ang Lebanon na naka-record sa unang cholera case sa Oktubre 5 matapos na na-record nga kaso sa tupang 1993. Dugang pa may outbreak man sa nasambit nga masakit sa Syria kag iban pang katupad nga mga lugar sang Lebanon nga mayara na karon sang 26 ka kaso. Sa negosyo naman, ginapanubuan sang Department of Trade and Industry ang pangabahay nga dugang nga presyo sang Pinoy Tasty kag pandesal. 4 pesos ang presyo karon sang mga manufacturer sang pandesal. Sunod kay Trade Undersecretary Ruth Castelo, 2-3 ka pesos lang ang panugutan nila nga saka sa presyo kay nagpromisa man ang mga manufacturers nga isa naman katuig antes sila liwat magpasaka sang presyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 88 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 3 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 50 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, daog ang 3 ka Philippine Films International Festival sa Romania kag US. Ang dramatic piece nga Silip sa Apoy nga nagapakita sa marital abuse kag toxic masculinity ang nagdaog Best Director Award para kay MacArthur Mac Alejandra kag 2022 Wallachia International Film Festival sa Romania. Ang film nga ginabidahan ni Sid Lucero, Paolo Gumabaw kag Angeli Kang nga nagapakita sang kabuhi sang unhappy housewife nga nakakita sang pagpalangga sa iya nga tupad balay. Ining sulat ni Ricky Lee, daog man ang short film ni Myra Aquino nga Beauty Queen sa Jack Larson Southern California Filmmaker Award 2022 gikan sa 2022 KSET Fine Cut Festivals nga ginpatigayan sa California kag ang The Reliever ni Dexter Jimenez kag Alan Ibanez nga ginkilala bilang Best Drama Short Film sa 2022 Glendale International Film Festival nga ginpatigayon man sa California.
Sa balita sa sports, daog naman ang Magnolia batok sa NLEX sa score nga 111-97 sa PBA Commissioner's Cup sa Araneta Coliseum. Si Nick Rakoshevich nga naka-recover na sa injury ang may 36 puntos kag 14 ka rebounds. Si Gio Halalon ang mayara naman sa 18 puntos, 8 ka assist, 6 ka steals kag 5 ka rebounds, samtang si Mark Baroka ang may 16 puntos kag 4 ka assist. Ginpangunahan naman nanday Justin Chua kag Kevin Alas ang NLEX nga may tag 16 puntos. Balita espesyal! Happy Thursday naman sa atin sa mga ka-aksyon, Action Boy! Good morning! Good morning! Good morning sa inyo! Hindi mo ito makuha na itong mapil sa... Ang ano naman? Mapil ito sa... Di pwede ako mag-rate ka makuha? Sige. Mag-rate lang ako dahil mga ka-action. Ma-adjust kita kay Action Boy. Ma-adjust kita sa iyang edad. Nga daw medyo lipato na gamay. Good morning, Danay! Dira sa mga nagapamate kay Dennis Nuestro. Dira sa Woodfire Bacolod. Good morning! Yes, idol happy gid apo ko. Yes, nanay pangalan ibing apo mo nga may birthday. Sinuna siya para malawag tagid no. Kay Jose Harrison Lapinigunyo, good morning man. Dira sa may LLP building office. Tamyaw na lang ang Blue Guard sa likod Nissan Raymond Marañon. Salamat gid. Mama Lamina, good morning man. Sa amigo ko da kay Joseph Villasiran sa Silay PNP bla. Shout out ko no kay Ihadon niya Sancho. Yes. Tropa sa Silay PNP. Musta ka na dami, partner? Joseph Villasiran niya, nga pita. Okay lang. Ano nga pangapi, panghaganan kundi nga programa at na dito. Hindi, mapag-greet ka lang, ipagi mo pa sa kape. Abot ka na. Charot lang. Joseph Villasiran. Yes. Ano na ranggolis mong sakon nga partner ni man? No, sila ni jury padayhag eh. Mga partner ko sa una no? Yes. Good Sige, morning. Oy, karon ba lang nga Mascara Festival? Kundi ang aton nga mga usually puno ang aton nga mga hotel accommodations. Pero kung gusto ninyo may mga bisita ka mo, may ara kitang i-recommendar sa inyo ha, ining Lacson's Anchorage, no? Dira lang sa Barangay Elhis, lapitan ni Aksyon Eden, sa John B. Lacson Maritime School. Ining Lacson Anchorage, isa ni ka isa ka unit pero duwa ni ka rooms. Duwa iya ka kwarto ni. Gina-parent ini siya sang ining Lacson's Anchorage. Makita mo ni sa Airbnb. I-search nyo lang ang Lacson's Anchorage. Or pwede ka mo direkta makakontak kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832. Fully furnished ni siya. May air conditioning unit, may ref, may TV, may wifi, may kusina pa. Pwede ka mo kaluto. Dira, hindi na ka mo magasto. Dira ka mo, pwede ka mo kaluto. Da. May hot and cold shower. Paborito mo do sa iban nyo, Aksyon Eden ba? May hot and cold shower. Kag, why problema sa bedroom ang tanan nga mga needs ni mo ara na kompleto. The best ni para sa nagapangita sa nga matiniran diri sa Bacolod karon nga Mascara Festival. Pampamilya, pambarkada. No? Safe pa kay gated ni siya kag 24/7 ang CCTV. Hindi ka da maglawag sila kay may CCTV da 24/7. Available man ang male kag female nga mga boarders sa daily, monthly kag transient basis, no? So basta gani may pangitaan ka mo, i-text lang ko, hindi ni si Miss Nieva Lacson no. Para sa tiniran diri sa inyo mga bisita ang Lacson's Anchorage. Sige. Okay? Si so on mo Mike morning ko no? So on Mike, good morning. Of course kay Maninay Noel Iboon. Kisa na kay so on Mike be? Mama chup-chup. Kaya ano gali, di nang Maninoy kuya alin sa Las Vegas ya. Why ba this out? It's a prank to say. It's a prank. Ay, it's a prank It's gali. a prank. Ano na Maninoy man. Sabi ko nagpa General Santos wagid siya. It's a prank to it's a prank. Si Kagawad Ulaya Balahonda, good morning. Sa Barangay Kabog. Ay, anyway, pakubla ka silang. Gloria Moscosa Flores, mga agaman, kag
may i-greet ako bala sa Aksyon Eden sa on air. Kaya may Greet mga listeners kita yang inang kuan bala sa radio nagapamati. Si Dr. Ferdinand Mayoga dira sa may City Health Office sa Bago. Good morning. Nenita Pahinado dira sa may Comelec Office man sa Bago. Good morning. Si Teresita Siscar sa Barangay Alihis. No, good morning dira sa imo. Nagapamati gini sa Aksyon Radio Adlaw-Adlaw. Good morning dira, no? Kay Tito ko da Egay Pantaras, Tita Russell, kay Raf kag kay Lawrence dira sa Silay. Good morning. Sa ibimagalo nga Lawrence yan, di ka? Pwede man kag Si kay Lawrence Hobson. kay sino nga Yada. Gleason. Glazel Joy. Yada. Good morning, Glazel Joy. Sige. Sige Sige, anay ka. morning da sa inyo. Te, mera pa da. Okay. MJS Candido Hildore, good morning. Shout out ko na si Ma'am Van kay Tito Nards, Chief General of General Santos. Thanks guys, God bless all. Sige. Okay na? Novi Magapan, tara na, Jocelyn Song Comedia. Dahil lang gid happy birthday ka na danay kay Flory Temblor. Hambal ni Gloria Mosco sa Flores. Yes, happy birthday. Happy birthday to you. Kag kay Jan Pagapang Fernandez, bata ni Kap Brenda bla sa Barangay Liba sa Isabela. Happy Birthday man sumo. birthday. Happy Oy. birthday dira kay Jan Pagapang Fernandez. Happy birthday to you. Good morning da kay ABC President Ed Pregua. Kap, morning da sa imo, no? Kay Inday Jess Gualdrapa. Watching live. Sa may Sitio Libon, Tuyom, Kawayan. Libon Tuyom, amo na? Libon, Tuyom. Tuyom. Saang Tuyom is barangay mo. Ang Libon is Barangay sitio. Tuyom. Sitio Libon, Barangay Tuyom, Kawayan. Good. Si Ginatamyaw kuman ang babae ka. Ano naman? Ang bali, Jocelyn Song Comedia, babayi ka. Basi kapihan? Or bayuan? Maritisan. Maritisan? Ano naman? Ang tanan nga kulita, clan sa Negros, morning kuno Alin kay Jeanette Nieves. Sige, Father Amber, morning the same mo sa may Talisay. Yes. Kaya sa mga pa nalipatan ba namon? I-comment lang da. Ang K9 Bacolod Solid Incorporated, ginatamyaw man ni Ken Reyes. Yes, sa mga taga Station 6 gali, good morning dira sa inyo. Yes, taga Station 6, may aga ha. Sige. With love, may aga ha. Very sweet. No. May aga ha. May aga ha. Di ba na yung effect action boy may hada. May hagid dyan. Mandam ka ha? Lain mo na yan. Halong ka ha. Ay, kalan. May harap mo na yan halong Halong Laway na yan, laway na yan, do. Pwede na yan. Halong ha. Make up pa, make up. Station 6 ka ha. Ay, kalan. Mga taga Station 6 na ha. Ay, kalan. Ang babae, kagali, grupo sa mga kababainhan nga isa ka federation. Ay, sus. Babae ka. Babae ka. Sige. Sige. Direct Action Boy, mga tipid tips sa... Tipid tips? Oo, tips kung paano makatipid sa kuryente. Kasi doon nagamahal, naging nga nagamahal subong. Siya na, mga tipid sa kuryente, mamahaga-mahal ka dyan. Oo, pero tagaan sila ka tips kung paano mas makabulig-bulig. Way labot da ang kwan, way labot da ang jumper. Wala na yun. Okay na, Diyan, makigan na di ka rin ni Miss Malot Parroco. Good morning, Miss Malu. Alright. Una Action Boy, para makatipid sa kuryente, mainom mo kuno na mga tubig. Ha? Anong labo? Tiga, siya niya naghimo. Yan, tips gani. Depende na yung sundan mo, hindi. Kahit take ko sa Action Boy, kung tugnaw ang tubig, syempre, di ba, mabugnawan ka mo. Hindi ka magdamit aircon. Hindi mo panda ng electric pan. Mugan nito. Suyaan mo tayo. Ano ko tani ka ni makuha patulong eh. Kaya mabugnawan. Kundi nga hindi ka lang mag-inom tubig, paligo ka. Amo na siya ikaduha. Ay, kadasig siya ako. Galing kiti, syempre, hindi mo magin siling pag anhon gid ang paligo. Kaya mahal man na ang promoter mo. Correct. Di ba? Way makaso kay kung... Inom ka na lang yung tubig. Way makaso nga kung magmaligo, kaya total ito man ang tubig sa promoter. True. Tapos kung init man. Amo na? Oo, bala, testing bala.
Kung ito adlaw, init man. Gali. Hindi siya iced tea. Hindi Hot kami, tea. hindi hot tea. Hindi ko sabi kuan mo, hindi ko ano gid laki, hindi ako basiwa consumer eh. Kay way ko malambutan basiwa mo. Wala ka pa. Piano ka lang bomba consumer. Bomba consumer lang ko kay kung magpatakod ko kuno sa basiwa, magasto ko kuno. Kay tilayot ikaw pa naman no sa tubo sang mo. linya mga 10,000 kuno. Siling ko ay ako pa magasto gali magamuna ya. Di na to yung mga pinangutang nyo nga minilyon to nga kwanto nga ano na to ya. May mga hugot. Kay kabaloko mo. Kadamo ka mo sang inutang. Kadamo ka. Kabaloko mo kadamo ka mo sang inutang. Kadamo ka mo sang ginloan. Tapos si magtakdanay sang bukan niya mabayad pagid kami. Kaminta. Ano na? Kaminta rin wala yun. Kung makambala na mikropono, inano ka imo yaman ako na sakit. Tani mabayad lang kami sa kwan, mabayad lang kami sa balerans tubig. Yes, ang connection niya. May ilaw na services, no? Oo. Ano naman? Kadamo sa pinangutang nila na hindi sila kapatakod sa mga konsumidor. Kundi hasta subong aral ko sa panuko, ikam lamutan. Hasta subong kita nyo, tipid tips paano sa tipid tips. Hindi ko kabalo yan. Kapag ba sa iya hibubunot. Nalambutan ka pa. Ilabtan mo kitang tubig. Ang next action boy, sigurohon ko no nga permitin lo ang aircon kag electric fan. Correct. Kahit syempre, manotice mo kung damo da sa mga yabok, hindi magbuga mayo bala. Saan ka kwan sa trabaho sa tudo? Oo, duga ugtom. Gano'n mo na sa gahinuni na sa mo. Oo, nan. Dapat tinloan gid permin, no? Speaking of tinlo, tanawon ko to gani karon na ako, yung feeling ko do kadamo na sa mga cotton candy. Pwede na tumatamnan guro sa kanon. Oo, feeling ko man. After mo di ka rin puli ka dayon. Tanaw mo. Okay? Do we have a deal? Deal. I-ano mo kami, i-update mo kami kay i-update kita. I-update mo kami pag abot mo si mo balay. Kung anong gintanom ko. Gahulat ang 43,000 viewers. Ay na. Kung anong pilion mo, matanom ka or madinlo. Okay? Ang next action boy, syempre para makatipid ka sa kuryente, gwa ka kuno sa inyo nga balay. Not literally, magwa ka gito yung malagaw, kati mahal man mo. Gwa lang. Sagwa lang balay. Dala sagwa. Oo. Amo na sa action boy. So kung pagwa ka sa imong asawa, hindi ka na reklamo. Oo, okay. Gwa to. Ay, para tipid sa kuryente. Tipid kuryente. Ay, kung hindi ka gani pagsudlan, magwa ko to danay dayo Diin ka naman. Kikagtas mo. Diin ka naman makanto. Amo to ba lang bali? Action idin, matipid sa kuryente. Magwa sa balay. Gusto. No! Amo naman ang irason. Wala man taga sili action boy nga manong balay gid amo na kuno isa sa advantage kung ang imo balay bala may ugsaran. Kay makagwa ka gid na makapaliwaliwa ka kag kung may puno pahangin-hangin. Makapulupungko ka na. Hindi na kinalan electric fan, bakal ka na lang duyan. Makapulupaminsar ka. Kung anong numero tayan mo sa STL. Oo, pagkapuna po man taya ka dayon mo or paglabay sa mga STL. May taya ka na. Perfect. Kasi magdaog ka pa. Kung nakatipid ka sa kuryente, naggasto ka sa STL. Pero base, pulo-pulo lang man. Sige lang taya. Sige taya, 3 daan, no? 10, ano sige taya lang? Ha? 30 pesos kung pulo-pulo. Kaya agaw to gabi mo. Ang next action, boy, of course, very common na giniya. Buksan mo siyempre yung bintana. Basta wala lang nakiat bahay sa inyo na. Oo. Ilay na buksan mo bintana tapos sa magib lang. Pagbukas mo sa bintana, usually kung gabi action boy, hindi lang tama aircon, bukas sa bintana. O pabugtaw na action boy, wala sila TV, wala na rep. No? Nang budla lang isa, buksan mo bintana mo, tapos katulog kami nagagawa siya. Iyo kalay. May kakika-pick up na siya nakabugnaw, ha? Di ba? Ano naman? Sige bukas bintana mo. May kutik-kutik skilid, wala. Mga tayog naman ang mga imo. Ang next naman action boy, hindi ko no pagpatamaan ka tudo ang aircon. Tsakto lang. Oo. Tapos namin na ba sa may aircon, may timer bla. Oo. Let's say mga after 2 hours siguro, patay siya. Parang kay balukati misa may aircon ka, pila kunway sa timer matulugan ka. Pagkagabi, pagka mga kagaon, halakas ang palang rumbot na kay pertiktog now. Okay, sige lang, under aircon mo, tamaran ka mo magbangon. Mga patay. Di namin na kung may mga circulate naman lang natang bugnaw. Namin na kung may mga timer or may remote control bla. Or ano action boy, kung gusto niyo gida nga
although hindi ba siya tipid tips, pero at least ma-shift sa electric fan. Di ba, pag timer nyo, kita nyo sa saksakan, sa aircon, di ba, may saksakan sa kilid, isaksak mo ang electric fan. Kaya pagkapatay sa aircon, maandar ang electric fan. Amo na? Yes! Okay. Amo nang ginahimo, Aksyon Boy. Sige. Ang next Aksyon Boy, Ikaw wala ka aircon, be? ate, wala ka sa isaksak. Sa ilong, isaksak. Sa ilong. Charot. Hindi na mo. Kung wala ka dyan, unahon mo, sa laksakan na sa aircon, kung ka aircon. At least preparado na siya. Unahon mo na yung balay. Ay, kung balay ka na, may salaksakan ka na mo. Tapos patakot kita yung kuryente. Saksakan mo, ano na para sa aircon na. Kaya yung aircon, by 3-phase na siyang isa. Yes. Hindi na nga salaksakan, no, sa aircon na siya. Hindi na aircon mo, why pa man ko kabakal, pero at least may salaksakan ako. True. Di ba buhuan mo dayon? Pero mabakal ka sa lakyan, kung mabakal sa lakyan, no, kapag kwarta, manibila lang na yung bakla. O hindi ka na yung cover sa manibila. Alam! Oh my goodness. May bit-bit kayo mga pasunod sa balay mo. Pag sa iba na bisita mo, may cover ka sa Wow, may manibila. salakyan na siya. Para sa di mo nga sa lakyan. Di mo wala pa man kung makabaka ko sa lakyan, ang mga ibutang kong cover. Ginadvance ko na kayo, naka-sale siya mo. Naka-sale, giningagaw ko lang. May harapan na tagani nga seat cover. Giningagaw ko lang dahil basi mag-abot mo lang maka-order na ko sa lakyan. Basi may mahal na blang. Ay, kaala. Di ba? Yes. Yan may seat cover pa kung naging bakal. Yan may seat cover pa kung naging bakal. Very good ka da. At least may prisoner pa ko da. Wow! Very advanced naman. At least ma-pressure ka nga magbakal sa lakyan. Oo, kaya kumplito ka na mo. May seat cover ka na, may prisoner ka na. May neck pillow pa. Uya man. Uya man. Naman. Ang next Aksyon Boy, syempre, common sense man. Syempre, kung wala mo nagagamit ang suga, patsyon naman. Ayos din. I-off gali. I-off mo. Kaya kabudlay kung may patsanay mo. Ay na, makuan ka da yan. Dapat patsyon. Makasuwan ka da yan. Ikaw, Aksyon Boy, kung magtulog ka, pasiga, suga, or gina-off? Depende sa... Ako yan, okay lang kuya. Any. Siga, kag patay suga, matulog Makasleep kuya. ka lang. Oo, ay kuya problema. Ako yung Aksyon Boy, gina-off ko, kung magpiyo ko, ito ginasugat ko sa liwanag. Ano ka, Angel? Nakukulol ba? Ano pala, okay, kiss ako Nakakig nasugat kasing liwanag. Ha? Nakakig nasugat kasing liwanag. Ang lain sugat ako kasing dilim. Ay, alak lang. Gama mo naman Aksyon Boy. So, makapugta, kagay dyan. Kaya bisig kapi yung akong mata, Aksyon Boy. Ito ka very nipis, guro ako ng skin. Ano man, kaya silawan ko na. Ay, na. Kalaw, ay mo magtulog, kaga shades. Hindi kung magamuna ka kasiga, nga daw silawag, ako di hapa ka. Apa ka? Oo, hapa ka, ibutang yung ulo mo to sa lunan. Kapugta ka pa bukas. Nga. Pika siyempre, hapa nga gatakilid ang ulo. Oo, takilid ang ulo lang nga. Wala. Tapos papugta mo pa ka, good morning. Nauna. Nga, ang tulog, ano kaya? Gapiyong. Nagapiyong, oo. Takilid. Takilid. Kaya ang best advice kay Aksyon Boy, takilid. Ay na iya kung magatulugan ka, malimom na ako, ano pang advice na kung tulog ka na. Itistingin mo lang kaging Aksyon Boy, gin-ano ka akong yourself. Picturean, live. Video overnight. Live gid job. Live show? Sana Facebook live mo. Ano ka lain, guro, no? Facebook live kung hindi matulog ko kaya para maka-comment sila kung anong position ko, kung bala proper or hindi. Para ka Tistingin na ba yung unahin, danay? Para maka-comment ang inyong mga watcher, mga netizens. Mga experts. Kung bala ang tsakto imo nga position sa imo nga pagtulog. Una? So tulog ka, i-video Facebook live mo siya. Oo. Mayo man? Nga suggestion. Mayo, very good ka gida. Nami sa mga suggestion, subo mabakal ka na siya sa mga cover sa manibela. Oo. Resulta na sa duwa ka Skyplex na nakaon. Kita ni Skyplex, damo buho. Kita mo suggestion, subo na ka damo buho. Okay, ang next Aksyon Boy, imbes ko na gamit sang suga. Paano natural? Tulog ka na panilagan mo lang usap ko siya. Ano? Linggo ka tulog at okay, nasa news center, yan panilagan mo lang usap ko na sa Okay, kakabatian mo background music. Gamo na yung crackers. Ang next Aksyon Boy, ang mga natural light, kita mo na Aksyon Boy, di ba may ara na sang atop, sang sina ba lang puti? Di ba kisa mo na yung ginagamit sa iban nga balay, sa ila banyo, para kung... Samon sa kusina mo na? Oo, kaya para hindi na... Hindi ka na pasiga-suga? Hakog mo na. Naman na siya. Kunod to kalim, pero di magkainit eh. Init naman yan, no? Butangan
lang guro blinds, pwede. Oh, kurtina. Puto kan hindi ka po blinds ang cortina, action boy. At least yung blinds yan, mga clip niya, puno o punta mo, no? Ang cortina yan, dagdag na imo. Tayo na, may mana suggestion ka? Nami, may hara ka mami imo man ha. Oh, syempre. Sige Boss naman ang iba na Sabado or Wala boss? na, tapos na. Tapos na, sige. Kay Julie Militado Patrimonio, happy birthday ko no kay Goldcrest. Bata niya ni si Goldcrest. Sabi ko ni sa division ni siya. Happy birthday, Goldcrest! Happy birthday to you! Yes, happy birthday, Kag. Dira sa kay Onso Kenneth Joy. Morning dira kag happy birthday. Happy birthday. Good morning lang gali. Happy birthday. Where kan? sige. Hambali Ma'am ni Risa Gonzalez, tani makantahan taman siya kuno. Sana birthday Sana mo, birthday mo, Ma'am Hal? Ner. Hambala nga. Hambala kay kantahan. Kompletuhon tagid ang kwan. Yes. Ang alin sa intro hasta sa chorus gid. Oh, correct. So, okay. Mga ka-aksyon, inyong ipamatihan na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Karong adlaw, Huwebes, October 13, 73 days before Christmas, 80 days kita before New Year. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!